Iloilo City nangin rank 3 awardee para sa Gawad Edu Kampiyon for Early Childhood Care and Development. Ginpangunahan ni Mayor Jelly Treñas ang paghatag ng Certificate of Recognition sa 13 ka mga katapos ang CSWDO Iloilo City Council for Protection of Children bangod sang ila dalayawon nga kontribusyon sa pagpatuman sang Early Childhood Care and Development Program sang lokal nga panguluhan. Ini matapos nag-rank 3 ang syudad sa bugos nga pungsod bangod sang maayo nga implementasyon sang ECCD. Bangod sang rank 3 Gawad Edu Kampiyon Awards ng Iloilo City, ginpasalamatan gid sang alkalde ang City Social Welfare and Development Office. Una sa tanan, nagpasalamat gid ko sa aton nga katapo sang CSWD. Nagapakita gid lang na kakon tuod-tuodon ta madaog ta ni ang mga awards sa aton diri number ano kita 5. Number 3 sa 5 outstanding. Plakpakan tagid, no? Ang number 1, Davao. Bangod sang dalayawon nga performance ang CSWDO, nagpasalig si Mayor Treñas nga iya pahatagan sa suporta ang CSWDO ilabi na ang mga daycare centers nga amo ang responsable sa pagpatuman sang programa para sa mga kabataan. Ginpabugal man sa alkalde ang state-of-the-art daycare facilities nga iya gid gintinguhaan mapatindog. Isang edukasyon sa mga haligi sang programa ni Mayor Jelly Treñas nga luyag sini mapadayon. Nalipay gid ako, no? Ang top 3 tani para sa ECCD, Early Childhood Child Development. Amo ni ang aton bala nga mga daycare centers, daycare nga program. One of these days, imbitaron ta kamo sa mga daycare naton nga mga centers nga tahom na, no? Nga ginapaubrata, and we will continue to make sure nga ang syudad will continue to be one of the top performing cities, no? Ang kadalagan sang syudad batok sa mga sobra 300 ka mga LGUs ang pamatuod sang maayo nga serbisyo nga ginahatag sa mga pumuluyo sang syudad kag sa mga Ilonggo. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol. Mayor Jelly Treñas nagpasalamat sa bulig ni Senator Frank Drilon sa Iloilo, mga dalagko nga proyekto na tigayon bangon sa bulig sang Ilonggo Senator. Hindi mahinago ang bulig ni Senator Franklin Drilon sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Halin sa mga dalagko nga proyekto pakadto sa mga mapuslan nga programa nga nakabenepisyo ang mga Ilonggo. Gani, kadungan sa pagtapos ng termino ni Senator Frank sa Senado, lubos ang pagpasalamat ni Mayor Jelly Treñas bangon sang iya bulig sa iya mga kasimanwa. Kadamo sa niya no brandery, no? Ang bulig siya sa aton nga Iloilo International Airport. Ang mga roads naton diri sa city, hindi lang sa city, hasta sa mga radial road, mga bypass roads. Kadamo siyang naobrahan si Senator Drilon diri sa aton, no? Ang iyang contribution sa Senado ya as one of the senior nga senators, hindi ta na ma-overemphasize. But diriya sa aton sa syudad, nakita tagidya ang pag-improve sa aton syudad kay dogin buo ya kalabanan yung projects diri. Isa sa mga high-impact projects ng Ilonggo nga senador amo ang Iloilo River Esplanade nga nagpatahom sang syudad kang naghatag sang lugar para sa mga recreational activities kag healthy lifestyle. Galing nagalaom si Mayor Treñas nga sa masunod nga mga lider sang pungsod, ilabi na sa Senado kag Kongreso, mga inspirasyon kung tanin nila si Senator Frank para sa ila mga proyekto. So kadamo gid sang naobrahan si Senator Drilon, and we hope that the present crop of leaders, si Kong Jamjam, si Kong Jojo Ang sa Uswag Ilonggo, makabuligid nga mapasigi pa ini nga mga proyekto kag makakam-apa sa mga additional nga mga project sa aton diri sa syudad. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.